May nga po, Negros. Inen DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag subong batayan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Ito ka mga barangay sa Bacolod City ginakabig nga fire-prone barangays. Lalaki nga missing nakitaan nga patay sa talamnan o pudang iya nga motorsiklo. Negros Occidental, may pinakamaramo nga gun ban violators sa Region 6. Masobra sa 5,000 ka mga tricycle drivers na taranan nga magbaton sa tag 1,000 ka pesos nga ayuda. Kag sa good vibes, chocolates ka may batuan nga feeling, produkto pagid sang chef sa likod sang trending nga sarisa chips. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, low pressure area ang magamay lang ang tsansa nga mangin isa ka bagyo. Pero sa gihapon magadala ini sang pag-ulan. As of 3 a.m., ang low pressure area ang yara sa 790 km east-northeast sang Basco, Batanes. Ang southwest monsoon naman o kun ang hangin habagat ang nag-aapekto sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang LPA suno sa pag-asa ang may gamay nga tsansa nga mangin isa ka bagyo. Pero ang trough sini o kun extension ang magadala sang ulan sa Northern Luzon. Ang habagat ang nagadala naman sang ulan sa Visayas. Ang Western Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaghuob. Posible ang pagbaha kag landslide kung magbunok ang ulan. Sa number 9, halos isa ka oras ka brownout ang nagluntad sa 3 ka mga LGU sa Northern Negros sa kagabi, bangod sang tuko. May emergency power interruption sa kagabi sa bilog nga banwa sang Idi Magalona, manapla kang syudad sa Victorias, humalin las 8:28 tungtod las 9:27. Idibase man sa announcement sang Northern Negros Electric Cooperative Incorporated. Ang itubod nga rason amo ang pagkakuryente sang isa ka tuko sa atubang sang patio malapit sa crossing central sa Victoria City. Ang pagkakuryente sa tuko ang nagresulta sa brownout sa bilog nga coverage area sa among mga LGU sa Northern Negros. Matapos makita nangin kabangdanan, nakaayo kag nabalikban ang power matapos ang halos isa ka oras. Sa number 8, masobra sa 5,000 nga mga tricycle drivers ang magabaton sang tig 1,000 pesos nga fuel subsidy gikan sa syudad. Halos kadungan sang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo, ang pagsaka man sang presyo sang bugas sa mga merkado. Gani agud man makabulig, ilabi na sa mga tricycle drivers, plano sang syudad nga masuguran ang pagpanagtag sang fuel subsidy sa madason nga semana. Suno kay Councilor M. Ang author sang natukod nga ordinansa, tagsa ka legitimate tricycle driver sa syudad, ang sarang makabaton sang one-time 1,000 pesos nga fuel subsidy, agud bisan paano makapamiyan-piyan ini sa ilang matag-adlaw nga kinahanglanon. Sa records ng Business Permits and Licensing Office, may 5,630 ka mga tricycle drivers ang nakakuha na sang prangkisa. Sa 110 ka mga Tricycle Operators and Drivers Association o KONTODA sa syudad, mauna nga tagaan sang ayuda. Ang 4 ka mga TODA sa Barangay Villamonte kag Mansilingan. Yung pangitaan ina pundong, yung tingwaan yung pangitaan yun. And finally, it's ready for release. So, timely man. Nga, as you have mentioned, saka naman luwat ng presyo ng krudo, of course, may saka presyo sa mga balaklon, plus at the same time, naagyan kita kalamidad. So, timing gid siya. Why ko sang numbers subong, but these are Mansilingan, sa Paglaom Village, Villamonte, nga Akisola. Tricycle Operators and Drivers Association kag ang sa Sabes, Villamonte. Sa number 7, isa ka 24 anyos nga lalaki nga gin-report nga missing sa iyang pamilya ang nasapwan na lamang nga patay na sa isa ka talamnan upod sa iyang motorsiklo.
Nasapo na lamang nga patay na ang isa ka lalaki nga ginapatihan ng hulog sa kanalo po ng iyang motorsiklo sa barangay Linaw, sudad sang Kabangkalan, las 2 sang hapon sang kahapon nga adlaw. Ang biktima ginkilala kay Brian Cabrera, 24 anyos, kag residente sa Purok Sunshine, barangay Salong, sudad sang Kabangkalan. Sa investigasyon sang Kabangkalan City Police Station, ang biktima ang ginpablatter sa iyang pamilya nga missing sa ilang barangay, bangod humalin sang Sabado pa ini nga wala makapauli sa ilang balay. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel John Joel Batus-Batusan, hepe sang Kabangkalan PNP, posible nga papauli na ang biktima sang mahulog ini. Ila pa ginahibalo kung diin siya naghalin antes nahulog sa talamnan. Ginahulatan ng karon sang Kabangkalan PNP ang resulta sa postmortem examination sa bangkay para mahibaluan kung ano ang iyang ginkamatay. Sa number 6, siyam ka mga traditional jeepney ang ginpang-impound, bangod expired ang rehistro kag prangkisa. Nagrekta sa impounding area sa LTO Bacolod ang jeep nga ginamaneho ni Lando Siblag matapos man matulupangdan sa joint road inspection sa LTO, LTFRB kag Bitaw nga expired na ang rehistro sang salakyan pati ng prangkisa sang traditional jeepney. Suno kay Siblag, napaslawa ng iya operator nga maparehistro ang salakyan pero napilitan siya nga magbiyahe agud man mabuhi ang iya pamilya. Ang local government unit o pudman sa pamunuan sa LTO ang nagpaandam na sa mga driver kag operators ng kolorom nga mga depasahero nga salakyan angot sa ginapatuman nga anti-kolorom operation. Humalin kahapon may siyam na ka mga traditional jeepney ang na-impound. Si Siblag ang temporaryo nga hindi man anay makabiyahe sang salakyan matapos gin-confiscate ang iya sini nga driver's license. Magabayad man sang kapin 120,000 pesos nga multa ang operator o kuntag-iya sang kolorom nga jeep. Kung tagiay paristro niya tayo makabiyahe lang uliwat ni paristro. Kung samtang hindi ka pa kabiyahe, anong plano mo? Samtang hindi ka ni kabiyahe, subong? Balaan na ito. Why pa man ta plano kay wala ka pa license, hindi ta ka ubra kun why ta license mo na nila. Pila pa kabilog ka bataan mo? 3. Several na nga mga units na kolorom malagi tinakop nila. In fact, impound na ang mga items sa LTO compound. So, tanan man, gina-check man, amo nang ilang exercise. So, naara na sila. LTFRB is also still here. So, ongoing sila. So, all items mo gina-check nila actually. Sa number 5, probinsya sa Negros Occidental may pinakamadamong ang gun ban violators sa Western Visayas. Base sa record sa Police Regional Office 6 halin Agosto 29 tungtong Setyembre 11, naglapod sa 27 ang mga naglapas sa Comelec gun ban sa Western Visayas. Sa 27 nga na-record, ang probinsya sa Negros Occidental may pinakamadamo nga nagdangat sa 8. Kinasundan sa probinsya sa Iloilo nga may 5. Tig-4 naman ang probinsya sa Capiz kag sudad sa Iloilo. Samtang may 3 naman nga mga violators sa Bacolod, 2 sa Aklan kag 1 ang nadakpan sa Regional Mobile Force Battalion. Nakuha sa mga violators ang 21 tanan ka mga armas kag 11 ka mga deadly weapon. Sa number 4, 269 ka mga police personnel ang temporaryo anay ginbalhin bangod may mga pamilya nga nagapapili para sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Temporaryo anay ginsaylo sa iban nga police station ang 269 ka mga police personnel nga may mga himata nga nagapapili sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Kabahin sa gin-transfer si Silay City Chief Police Lieutenant Mark Anthony Daroca. Sunod kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson, Police Captain Jodeses Catalogo, ang pagsaylo sa mga police personnel ang kabahin sa pagsunod sa guidelines ng Commission on Elections, agud man mapasiguro ang integridad sang piniliay kag mapabilin nga non-partisan ang kapulisan. Ang mga ginbalhin nga personnel ang ibalik man sa ilang ginhalinan nga police station makaligad ang 45 days. Ginpasalig naman ni NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan nga may nagakaigong nga puwersa ang kapulisan para sa piniliay. Pero sarang man ini madugangan kung ginakinahanglan. Ginalauman sa pamunuan sang NOCPO nga magpabilin man nga matawhay ang piniliay, ilabi na sa tion nga magsugod na ang campaign period. Nga matapos ang aton election, they will be back also from ilang previous assignment. Ang aton reason nga lang taw is that the PNP wanted also to obey and follow as the what is the required at the same time order of the Commission of Election. And also ang PNP wanted to maintain its integrity at the same time sa iyang statement that the PNP is non-partisan. Sa
Sa number 3, kakulang sa supply sa baboy ang ginapabot karon nga bare months na matapos nga maigos ang ASF ang probinsya. Nagsugod ng bare months kag nagamatapat na saka ang demand para sa baboy samtang nagahilapit ang bulan sa Disyembre. Suro sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, bangod sa pag-igos ng African swine fever sa probinsya, ginapabot nila nga kulangon ang supply sang baboy. Subong pa lang gani suro sa kay Diaz, may pagsaka na sa bilisang baboy sa probinsya. Sa mga merkado sa karon naglabot sa 300 pesos ang kada kilo sang baboy. Backyard hog raisers ang kadamaan sa mga naigos ng ASF pero ang mga commercial hog raisers padayon sa pag-produce naman sang baboy. Karon nga wala sang may ginareport nga nagkalamatay nga baboy sa probinsya. Tuyo sa probinsya nga maghatag sang tig-isaanay ka baboy sa kada hog raiser. Kung bala mabuhi na ang baboy o kung hindi. Kung mangin madinalagon na ang pagpadako sang baboy, inanaan patimaan nga pwede naliwat makasugod ang mga hog farmers. Shortage gini kay naigo kita by about lapit na 200 million worth of baboy, di ba? From our backyard and commercial nga mga growers. Still no, sige kita tan-aw kung anong aton nga inventory subong saka gid ang presyo sa baboy, no? Kaya tong ginapang dispose nga dali-dali kay tungod basi mamasakit pa una ubos na, no? So we're back now to zero mortality, nag-stabilize naman ang aton operation sa mga farms naton. So ang panic selling nadudula na, but ang aton nga mga commercial farms taas gyapon ang ilang inventory. Sa number 2, 25 ka mga rice retailers sa Bacolod ginapaabot nga matagaan sang unang batch ng tig 15,000 pesos nga financial assistance gikan sa DSSD kag DTI. May 37 na ka mga rice retailers ang nauna nga hatagan isang tig 15,000 pesos nga financial assistance sa Department of Social Welfare and Development sa Negros Occidental sugod buwas Miyerkules. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Magari III, nalakip sa ginapaabot makabaton sang ayuda ang 25 ka mga rice retailers at 3 ka mga merkado sang Bacolod nga nag-comply sa ginapatuman nga price ceiling. Ginpahayag ni Department of Trade and Industry Provincial Director Lina Joy Cardinal nga tubtub karon nagapadayon pa ang ilang monitoring sa mga baligyaan sang bugas sa pagpasiguro nga nagasunod sa Executive Order No. 39 ang mga rice retailers, ilabi na ang mga benepisyaryo sang igahatag nga subsidy sang DSWD. Ang Bacolod City LGU ang naghimo sang tikang pinagi sa pag-facilitate sang supplier nga makuhaan sang barato nga bugas sa mga rice retailers. Agud man may mabaligya sila nga bugas sa tag 41 tubtob 45 pesos ang kilo, sandigman sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Yung developments kung kamo nagabaligya nga mga original farmers, no, producers get at also the same price. So there's a considerable move in the market. Nga damo na sa mga baligya 45 pesos per kilo. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May 7 ka mga ginagaping nga fire-prone areas o kung barangays sa Bacolod City ang Bureau of Fire Protection. Ang Purok Tangkong sa Barangay 7 nakabahin sa amo nga mga fire-prone areas sa syudad. May report si Nico Delfin. May 120 tanan ka mga purok gikan sa 37 ka mga barangay sa Bacolod ang nalakip sa listahan sa mga critical o fire-prone area sa Bureau of Fire Protection. Nagdugang diri ang Purok Tangkong sa Barangay 7 nga sang sinila nga Sabado. Nagluntad ang sunog nga nagtupok sa 40 ka mga balay, 38 diri ang totally destroyed. Suno kay City Fire Marshal Chief Inspector Stephen Hardelesa, ginakabig naman ang bilog nga Barangay 26, 27, 28, 30, 31, 34, 35 kag Barangay 40 nga fire-prone areas. Ining bangod nga kalabanan sa mga balay diri, himo sa madasig masunog nga mga bagay kag mabudlay para sa mga bumbero ang pagsulod sa sini nga mga barangay bangod sang magamay nga mga alagyan. So kung magluntad gani ang sunog within minutes tigpulo na nakabalay dayon bangod nga light materials kag ikit-ikit. And ang aton firefighting sa pag-layout pa lang sang hose, sa pagngita mo pa lang kung di ka magposisyon para masugata mo kalayo or makontain mo siya, it would take us more minutes than sa pagkaon niya sang kalayo sang
mga material dira. So very dangerous sa Arsados kinang area nga ina. Sa mga pagsinapol sang katapos ang City Disaster Risk Reduction Management Office kag BFP upod kay Mayor Albi Benitez, nakasugta ng pagbakal sang syudad sang water tanker nga magamit agod mapabaskog pa ang kampanya kontra sunog. Ginahayluman sa pamunuan sa Bacolod BFP ang mga opisyales sa mga kabaranggayan, ilabi na sa mga nakabig fire-prone areas nga matagaan atensyon ang paggamit sa calamity fund para sa mga programa kontra sa kalamidad kasubong sang sunog. Namin nga pamaagi inatani nga ang kada barangay mapaidalom sa programa sa BFP nga ginatawag nga Uplan Ligtas Pamayanan. Uplan Ligtas Pamayanan, kompleto na siya ang talang activities na sa sulod sa isa ka tuig. Sa una, makreate ikaw sang fire protection plans para sa imong barangay, puro kang sityo, and then matraining ikaw sang CFAG o Community Fire Auxiliary Group nga mo na imong response team sa sulod sang barangay. And then third, may hazard mapping ka. Dira na nato makita imo flood-prone area, imo diin Samtang nagwa sa pagpangusisa sang BFP nga ang napabayan niya kandila ang ginalinan sang kalayo sa nagluntad nga sunog sa Barangay 7 kag hindi ang butane stove. Ang kandila nga ginbili niya while gingamit niya pagluto, wala sila kuryente sa ila balay, kandila ang ginagamit niya as lighting. And nagluto siya using some butane, tapos na siya luto, gadali siya magkanto sa bilasyunan, ginbili niya kandila nga nakapatong sa plastic cabinet kag ginabutangan sa ilang mga pinggan. Nagapabilin karon sa Barangay Villamonte Gym ang 65 ka mga pamilya nga nahalitan sang sunog. Nagapadayon man ang pag-inabot sang bulig, mga hygiene kit kag cooking equipment halin sa DSSD, pati na mga bugas, mga panapton kag supply sang tubig nga gikan naman sa nagkalain-lain nga grupo kag organisasyon. Sa good vibes, halin sa crispy nga sari sa chips, may batuan bonbon o kon chocolate nga may batuan nga feeling man ang chef gikan sa Isabela nga naghimo sini. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung tulukon mo ini nga mga cubes ng chocolates, daw kanami erikta timuon. Ini ka magpinsar nga sa sulod sini, mayara pagid sang ginatago nga feeling. As in, FILLING nga feeling kag hindi balatsagon. Ini ang ginatawag nga batuan bonbon o kung chocolate with batuan filling ni Chef May Celine Puentespina resultay sa gihapon. Ang chef sa likod sa trending subong nga sari sa chips kag ang popular nga toasted pastillas sang banwa sang Isabela. Hilig ni chef ang magpaminsar sa iban pagid nga mga produkto nga himo sa mga ingredients nga makit-an diri lang sa Negros. Gani, napaminsaran niya nga maghimo sang chocolate nga may unod nga batuan. Kung luto ko sang ng kansi. Tapos syempre, 'di ba, ang star amo niya ginagamit naton for kansi, pampaaslom. So wala lang dugulpi lang nag-flash bala sa mind ko na imuon ko ni siya nga nga chocolate bonbon, ang feeling ko it's ng batuan. Bite size na kadaan ang chocolate. Kung kaunod mo, dapat isa lang kapag timo, usangon mo dayon para masaburan mo ang nanari-sari nga flavor. Actually, yung twist, no? Kung sa katamis, may aslong na gagwa. Hindi nga, May gamay nga pait, bangod sang dark chocolate, may tamis syempre kay tsokolate, kag ang makalilingaw nga kaaslom nga dalasang batuan. Ang fusion sang sini nga mga sabor ang makalilingaw kunyara na sa sulod sang imo nga baba. Si Chef May, ang isa ka local entrepreneur sa Negros nga ginbuligan sa Department of Trade and Industry kag nag-collaborate siya sa isa pagid kapareho niya man nga entrepreneur sa Negros nga nagapanghimo naman niya sang batuan nga jam. Kag nakahimo siya sang sini nga produkto. Nang nag-try ko na i-contact ang isa ko man bala kaupod nga assisted sa DTI na kung pwede kami ka-collaboration. Like, iya product, ang batuan jam, then ako may himo into bonbon. I-present ko siya as chocolate bonbon bala nga batuan. Dalon man naman siya Japan sa sa Negros Trade Fair as ng product from Isabela nga kami yung mga Isabelenyo we're very proud nga may product na nagalin diri sa amon sa Isabela nga idalon dito sa Negros Trade Fair.
Dalon niya man ini sa Glorieta sa Makati para sa Negros Trade Fair sa September 26 to October 1. Kag subong sa Renzo's Kitchen pa lang sa Isabela available pero soon pagkatapos sa Negros Trade Fair mangin available man ini sa Bacolod. May arap man siya sang chocolate nga may feeling nga spicy pineapple kag may mga gina-explore pagid siya nga iban pagid nga mga prutas nga makita diri sa Negros. Ni kanami kay nagpaminsa naman si chef sa isa ka idea nga at least na localize ang tsokolate may touch of Negros kay one. Kabalugid siya maghampang no sa panabor sa mga Negrosanon ni. Kag syempre trending gyapon ang iyang sarisa chips. Kaagapit itong mga balita sa Negros Subungan na. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balansa ng eksakto mga impormasyon. Magapadaan kami nga magapangalagad sa mga Negrosanod. Ako si Nico Delfin. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.